Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. 사랑해. Eklivede. Я тебя люблю. Valentine around the world on Bombo Radio. Yara sa piya kalinya naka-standby ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Maya, New Zealand. Bombo International Correspondent Ma'am Tess Peters, maayong hapon direkta dari sa Pilipinas. Oras sa amon subong ma'am, 42 minutos makaligad ang las 4 sa hapon. Dara sa inyo, Ma'am Tess, anong oras dara subong? Amuman Bombolensi, pero alas 9 lang sang gabi na dire, 9:43 in the evening. So advance lang kamo ma'am sa amon diri. 5 hours 5 lang hours. in advance Okay. naman. Yes. Nagahilapit na, Ma'am Tess, ang adlaw sang Tagipusoon, February 14. Dara sa inyo sa New Zealand, paano ba lang mag-celebrar ang mga tao dara kaangay mambaladari sa aton? Nga kung saliin makitaan mo bisan wala to o makakita kagid sang dekorasyon nga nagapakita nga ti simbolo sang Valentine's Day, Ma'am Tess? How I wish Bombolensi. Ara lang ko sa Pilipinas. But unfortunately, ang New Zealand hindi masyado ka-active when it comes to Valentine's Day. Although, syempre, sa kadamo na sa mga immigrants diri nga naghalin sa ibang mga lugar, especially damo naman mga Pilipino, I can see nga, syempre, mga bubulak, mga gifts, daw kag mga booking restaurants, daw sako-sako naman sila. Pero New Zealand, mga laid back ang mga tao diri, daw kumbaga relax lang bala, daw hindi wala gid sila making a big fuss sang Valentine's Day. Pero obviously, me being a Filipino, obviously, sang mga bata-bata pa kita, daw always book ako restaurant, kido ka namin so much, it's only happened once in a year, no? Pero I think ang mga young ones, subong, they do have, in fact, ang bata, kung lalaki, siling siya, ma'am, I have booked a restaurant this coming Tuesday, sa iyang amiga. So, siguro, they do, like, hindi masyado, gid nga, biguha, unlike sa Philippines, no? Do hindi gid siya amo na ka big deal ikumpara mo diriya sa Pilipinas nga do magkadto ka sa mga flower shop damo gid ya tawo nga naga-order sang flowers bisan sa mga mall nagadagsa ya mga tawo, Ma'am Tess. Oo. Those sa wala ma-miss ko ina, pero unfortunately diri daw kakam lang bala, daw relax lang gid, hindi masyado gid nila gina-celebrate ang Valentine's Day. Dari sa aton sa Pilipinas, kalabanan na kung Valentine's Day or lapit na lang ang Valentine's Day, most likely ang mga hotels fully booked. Dara ya ma'am sa inyo ma'am, ang mga hotels hindi ya amo sina ka hindi amo sina ka like makadto ya ang mga magpamilya or magkahagugma, magbook man niya sang hotel. Dara sa inyo do medyo lang gid sulod relax lang gid gawa ang selebrasyon sang Valentine's Day dara sa inyo ma'am. They do have lots of bookings, restaurants. Sa manang nambal, kung nga daw hindi masyado, gina mga gifts and everything. Mostly, gina outdoor, magwa lang sila makaon, manyapon. So yeah, restaurants and hotels, they do have bookings. Kung kaysa hindi ka man kakuha, like mag-walk-in ka, much better, be safe, nga mag-book ka kaysa mag-walk-in ka. Kaya obviously, Valentine's Day. So, mga tao, like I say, nag-celebrate pero hindi ginakamugid ka big time dara sa Pilipinas. Okay. Pero what about ang paghatagay sang chocolates, ma'am? Hindi man amo sina ka gid ka kumbaga popular gid dara sa inyo sa New Zealand. Hindi man gid masyado gid ang Valentine's, like I say. I think lovers, yes, they do, kahit mga bag-o pa lang, no? Pero like sa mga opisina, di ba, sa opisina nag-celebrate mang dira mo, no? May mga theme man sila diri, hindi masyado gid diri, laid back kami diri. Oo. Pero sorry. Sige, ma'am. Pero sa subong na intindihan nyo naman ang nagkatabo sa amon. So I think ang Tuesday namon nga Valentine's Day daw hindi masyado gid ka merry kay tungod sang sitwasyon namon subong.
Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio.